Radyo Bacolod. Yes, Action Dale? Action dyan, Councilor. Action dyan, sorry. Thank you, Gid. Action dyan, yes, may hapon, no? Actually, sa tod lang, wala ko masyado detalye, no? Sa case nga ini, ang ako lang rely na ako sa mga media reports, no? Ang sa mga bali sa Facebook, pero of course, kung Facebook daw, hindi man gikuya nag-rely on that, no? But, suno sa ako niya nga sa akon balang nga nabalitaan, no? So though case ni siya of quantity ang bata unconscious, no? So tapos ginmolest siya. So actually isa ina siya ka ko rape, no? Do minor pa na ang bata, no? Yes. Minor pa. Yes, Councilor. Pag ang involved man, I don't know kung ang mga kabataan to nga perpetrator, mga minor man, hindi ko sigurado, no? Pero ang bati ko, nga daw nag-file naman kaso ang pamilya, no? Sa bata nga babae. So, para sa ako, dapat lang gid siya nga mag-file sa case, no? Kay kung ina very serious ina yung offense, no? Rape ina no? So, inang dapat lang gid nga manabat man ang mga perpetrators. Even nga minor sila, may na sila may age of discernment na sila siguro no? So, unfortunately, sadly, no? Na mga estudyante, gali na sila criminology students pa. Di kabudlay kung amon ang behavior sa aton mga kapulisan sa ulihi. Diba? So, what kind of an example they would give, no? So, ako yung depende na siya, pero sa family, pero bati ko, ma-file ban sila kaso, which is for me appropriate and sakto lang. Councilor Cabalo, ko nga before ka pa man naging konsehal, no? Advocate ka gid on women empowerment, ilabi na sa mga children, kita pero may very active. Sino pa lang Councilor, subong nga panahon, amo na gid man generation sa mga kabataan, no? Ano ay halang dapat obrahon sa mga ginikanan or mismo anong aton mga posible nga actions nga mahimo draabi sa imo komitiba para at least makatag kita lang do green light or something makapabag-o posible sa kung ano man ang kakatabo subong nga socializing damo na gid ang mga kabataan naton subong, Councilor. Actually, may ara kita nga ordinansa atong gipapasar naton ang safe spaces nga ordinance, no? Dito sa syudad sa Bacolod. Sa diin, okay man lang na ang mga siling nga mag-night out ang aton ng mga kabataan. Of course, definitely kung pwede, hindi minors, no? Mag-sadya sila. Pero ang importante gidara ang respeto sa isa kag isa. Kay kung wala ka sang respeto, kinahanglan aware ka gid permi nga ang person in front of you is a human being equal to you, kag dapat wala mo gina-violate, no? Wala mo siya gina-violate physically, even verbally. No, even verbally, that is a violation of the rights of a person, especially women and children naton. So, amo na siya ang nabutang sa aton na Safe Spaces Ordinance, no? So, there is such a law kag dapat ang aton pumuluyo aware sa aton nga ordinansa, aware sa aton nga mga laws, no? Nga address sang mga issues against women and children. Kapin pa amo na nga maski siguro sa sagunian, we should also be more kinahanglan ang aton ang amon mga ordinansa dapat ipakwan gid na information dissemination gid na kadang pumuluyo hindi lang kung may Facebook naglantaw sila Facebook, dapat naglantaw sila sa mga news, no? Kag reliable sources of news para nga tun-an Manila ano mga layi kag ano ang mga rights under the ordinances or laws nga pwede nila mausar. Diba? So importante gid advocacy of the rights of a person kag dapat mo gina respeto ta nato. Kay kung respect ka sa kapwa mo tao, hindi ka mag-violate sa ila rights mo. And that is a violation. Rape is a violation. Abuse na siya of women. Councilor, kabalo naman kita, no? Ang pagserbe, pagidblas ng Ilimnon sa mga Menor de Edad is hindi kini siya pwede. Diri sa Bacolod City. Hindi na pwede. Yes, hindi siya pwede.
Oo, in fact, may ara kita sina ang ordinansa, no? Nga take up ta na gani isang last na mga binulan sa aton nga komitiba man na dapat ang mga establishments mabutang ginadaiya sang paskil sang notice na not serving minors ginaiya o mga hindi gina sila mag-serve sa alcoholic drinks sa minors. Kag siling gani namon sa ila kay committee hearing ti paano na umalan sa naman when in doubt pangayuan mo gani ID. Pangayuan mo gani ID tapos pag siling gani nga sige na bilin kay may ara pag excuse kang kabataan na bilin wa ko ID. Hindi na pwede well don't serve. Kung wala ID, do not serve. Do not serve liquor. Simple lang din sila. Actually may ordinansa pakita nga kinahanglan pila meters away from schools, yes, from churches, no, from government kung pagigani institutions, government institutions, hindi pwede ka serve sang alcoholic drinks, no? Grabe nga damo gid establishments galing pwede naton ma-close tungod sina sa ordinansa. Kung galing kay ti amo ni bala kung kisa even diri sa government center. Pila lang ka metro away kadamo diri restaurants nga naga-serve beer. Kung balikan namo ng ordinansa, hindi gid pwede galing kay sa likod na anoniman daw na kuan man sang development na surpass bala sang development ang mga ordinances naton. So ano ni Councilor ang pwede naton obra? I-review naton. I-review naton. I-review naton ang ordinances no related to all of these alcoholic drink serving to minors, etc. Kag ti amo na i-consolidate siguro kung i-strengthen naton ining mga laws nga ini, ordinances nga ini. Kaya sa subong amo to gani actually pag review ko primero siling ko hala pati gali diri sa government institutions gani pila ka meters away hindi gali pwede ka serve liquor. When in fact obvious sa tanan makadto ka lang sa piyak di umiyara na. Diba? So, ang pinaka-resolution na nandito namon pag committee hearing ko one time sa mga establishments na nag-serve beer, nag-serve alcoholic drinks, siling ko, importante hindi gidya mag-serve sa minors. So, kung siling natin, mo ay sila pag ID, pues, bukas tao ay ID, hindi ka mag-serve. Okay. So, Councilor, anong plano tanay pa-review na to? Do we have plan already sa next session? Ano man? May ara na ko na nga daan actually na pending ko lang na gina-review ko na siya na pending na ginamon ang kwan kay kadamo-damo na sa committees na ginaya kwan ko ang kung bala nga mga committee hearing kadamo so ay ko pa na ma-consolidate tanan. Pero i-consolidate ko within the year siguro. Hopefully makwan man sa sugunian. Isa pa gid na Councilor kadako nga papel diri mga ginikanan no. Anong aton man ma-advise sa mga women sa mga ginikanan sa mga minor de edad Councilor? Well, ti amo na ang kwandara iyang hindi man tagaling, hindi mo man ma-legislate ang parenting, no? Galing kay ti, may responsibilidad ang ginikanan, no? Hindi ka lamang silingan nanay, ha? Ang ginikanan, nag-responsibilidad na mag-take care man sang welfare sang ilak bataan, no? So, i-guidan nilang ayo. At the same time, dala pa na sa eskwelahan, at the same time, bilog na komunidad dapat nagako-operar sa sina nga sining nga endeavor naton bala nga dapat ipalayo taman kay one time may committee hearing ko ang reklamo ya ang mga nanay mo reklamo ang mga iloy nga tingnan mo niya konsehalya ga serve sila alas 11 alas tagalauna ko nagapuli ang bata siling ko ti imo na iya responsibilidad sa panimalahin nyo na dapat may curfew kabataan nyo. Diba? Yes. Hindi mo man na iya ma-blame ang establishment, ma-blame ang nga may bata dira. Dapat amo lang ginaya ang establishment ya dapat alang mo na pahalinon mas delikado sa diba? But do not serve liquor. Sige. Okay. Councilor, thank you so much. Good, very well said, no? At least nakita naton may ara gid ban supposedly nga mga butang nga pwede naton mahimo. Mayong hapon, Councilor. Mayong hapon, salamat gid. Thank you, good Councilor. Action Reports, Afternoon Edition.